Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga garaman sa ato ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw kadasig lamang sa aton siningat tiyempo, Huwebes na kita, petsa 13 sa bulan sa Pebrero tuig 2020. Aksyon Hotline. Bispiras kita sa ginatawag nga celebrar buwas no sang ginahulat sang kalabanan na kaiti ang February 14. Damo ini sa mga date kag isa sa mga petsang ginabantayan gid sa pagselebrar sang Valentine's Day. Aksyon Hotline. With Aksyon Oliver Pason sa technical side. Backup tag karon nga aga sa Aksyon JM Baikin kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Tay Hupon, welcome na diri sa aton pagpangalagad sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Tob-tob kita sa takna nga alas 9:15 na karon nga aga as usual. Liwat kita nga magadurong sa ino sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon balita karon nga daw. Hindi lamang sa online kita mabatayan kundi on air. Gani ginaimbitan nato na dalan magpadala na sa ino mga mensahe diri sa aton sini nga pagpangalagad. Sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, bangkay sang isag kalalaki na sapwan sa barangay Kabug, Syudad sa Bacolod, sining nga aga. Oy, biktima, may identity na. Aksyon Hotline. Kagari pa isay, suspitsadong ginserbihan sang warrant of arrest sa syudad sang Kabankalan, nagbato sa mga otoridad. Patay. Aksyon Hotline. Update kita karon, resulta sang drug test nga ginpatigayon syudad sang Sipalay, gina-question. May mga interview nga ginapatigayon diri sa Aksyon Radio Bacolod ato ni nahibaloon. Kag-update man sa coronavirus disease 2019 o kon COVID 2019 tutukan. Uy sa nasyonal baya ang tagpamuno sang Philippine National Police. May reaksyon matapos nga ang balita sang Rappler ginulamid blangalan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. May ara sang reaksyon ang pamunuan sa Philippine National Police. Pabati na nagkaroon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Let's go to work na.
Diri sa ino pala tuntunan aksyon hotline. Action Hotline. Unahon ko si Aksyon Alvin Grava, live direkta dira sa area sa Barangay Kabog. Kay aparte sining nasapuan nga bangkay, may identity na kag may-ari actually diri sa ngalan ng ara na magani sa Facebook live namon kag isa pagid nga isa pagid mga kaaksyon nga aton sining gusto ibalaon kay Aksyon Alvin kay may ara ya Facebook account sa ngalan nga subong nagwa nga nagabaligya iya sang ginadumilian o illegal nga droga siya bala ini ibalaon nato ni Nas Patrol sa update. Patrol Report. Let's have Aksyon Alvin. Grab Aksyon Alvin. Good morning. Aksyon na at nag-abot na ang mga katapos ng scene of the crime operatives. This time kuha naman sa pila ka mga pictures agad dito for documentation. No? Again, ang biktima nakilala na sa mga kapulisan. And this time mga aksyon art. Si Police Lieutenant Junito Pastrana para ma-confirm, no? Kay naging confirm yan ni Sir. Live kasubong sa Action Radio Bacolod. Sir, ang identity sang victim, sir? Si Nathan Cerudo, alias Bimbo. Alias Bimbo. Taga din exactly, sir. Base sa address na nakita taga Pabihan sa Iloilo. Ang classification niya, sir. By the way, nakakommunicate na kamo dito sa counterparts ninyo dito sa Siyudad ng Iloilo, sir? Yes sir, naka-communicate na kita dito base sa information, bali high value target sa Sang Pabia Police Station. Dugay na ning alaga sa iya. May pila na siya ka bulan diri yung Teneros Bacolod, sir? So wala pa ta mahibaluan ng inang information kung saan o pa sa dire, considering nga kapati kita ganin nakibot nga dire sa nasapuan nga taga Iloilo siya. So, sa exactly ka Teneros diri sa Bacolod, sir? Wala pa ta information kung diin siya katiner. So, sir, sa recovery, may mga recovery na kita diri, pila na kabala sa wala pa mahibaluan nga kalibre sa araw sa nakuha niya. So bali ongoing pa subong ang suko. Pero base sa initial walkthrough tagagina, may mga caliber 45 na basiyo, 9mm, isa ka basiyo nga gina-determine pa kung anong klase ang caliber 45, sir, pila? So mga more than 6 siguro, more than 6 kaya ang 9mm daw mga 5 siguro. Hindi ta mabalaan na karon kung matapos na ang crime scene processing. Yes. It seems nga may mga 15 na ka mga 1/4 sheets sa bond paper. Ano isa mga bala ni siya tanan sa marking sinagin butangan lang namang initial marking niraan sa location sa mga basiyo para hindi na mabudlayan ang suko. Butangan na sa karon sang proper na number. So kana i-check mo na siya mga recovery. Amo na ang mga initial nga pag-walkthrough tagagina natandaan. Initial, sir, ang pilas sang victim diin. Damo siya pila sa dughan, sa ulo, sa different part. Grabe ba? Sa baga sa kapiil. Sir, pila sa ulo sa dugan. Ang may, since may dako siya nga pila sa dugan, ano ni nga, sir, ginbon ni siya, ano? So, mo na gani unang suspicion sa kagina daw stab wound, pero ang makakonclude sina kung matapos na ang autopsy. So, sir, since iling kinsitanan, sir, ano, sulod ni sila siya tanan? Daw sulod. Sulod. Siya na, RC Police... You mean, kinsi tanan kapilas ang nakita nila subong, initially siyang pulis siya, kay tiyang maka-determine sila ang soko sa result karon sa nga ginahimo nila da nga investigation. Pero initially, kinsi kabala, kinsi kapilas ang nakita. Kinsi ka pilas. Action Art, Grabe masay mo ba? si Sir Pastrana. Base may dugang ka pamangkat. Sir, si Action Art tayo po, sir. Sir, si Action Art. Sir, may ngaga, sir, may ngaga. Yes, sir. So, based sa mga statements, sa mga na istorya naton sa lapit na sir, dira ginayan ginpatay ning victim, kag nakabati sila sa malinupok sa armas? Sang kagabi ko, no, base sa pangusisa naton kagina sa malapit ng mga panimalay, nakabati sila kuno mga more or less after 12. Pero wala sila nag-report sa amon. Considering daw trauma pa sila ni Guro Action Art ato lang natabo sa nga pag-ambos kay Vargas kay dire man to demo. Dira magali sa ginambusan sa jail guard to. Nato ni naibaluan. I see. Dire Sir, man na yung location.
magambal ka nga may 45 caliber, may 9mm, di man pwede ni nga isa lang katao gauyat sa pusil, wala kag tuo nga kamot niya nagalutang, Yes, posible possibility, damo ni sir. More than 3 or more than 4. Okay. Something like that. Ang nag-execute siya ni. Now, may ngalan nga Nathan si Rodo, amo na ang subong ginatutukan ninyo from Pabia, Iloilo. Sa na-discover man, no, nga mga, na-recover man ninyo dira nga mga ID niya. Oh, identification. O ini siya, sir, amo ni siya ang may ara Facebook account nga nagabaligya illegal drugs nga kung mag-order ka, pwede ka direkta request siya. Ako mismo, Action Art, why pa ko kakita gisang iya nga post sa Facebook, pero i-subject na pa na karon for verification, pero information ta nga amo na may gina-post na siya that time. Grabe, pero no? confirm ta pa. Okay, so why pa kita, sir, suspect kung sino nag-initiate, naghimo sining krimen? So far, sa subong, medyo blanco pa kita sa identities ang suspect kay ongoing pa kanyang investigation. Kag diri nga area, Okay. medyo dulom-dulom na di mo. Why, sir, sa lapit nga balay na, no? Ang balay siguro nga distansya, more or less siguro mga 300 meters away. So, malayo. Gamon ni gani amon silang balay kuno nga nakabati sang linupo kagabi pero wala sila nag-report sa police station kay hambal nila na trauma pa sila sang previous incident of last. Gani man, correct. We understand. Ang mga tao na hindi mo man mabasol kay amo na to ng experience na naligad, magwa ka pa na yun. Sir, salamat, Gid. Sir, thank you again, ha? Action na art Subong action, Alvin, ano ginang aktual nga sitwasyon na ang bangkay gina-process pa sang suko ay pamatapos gyapon? Yes, action na art, no? Gina-process pa sang soko kag wala pa ni gyapon na tapos kay subong sini gabutang na sa mga markings, no? Ang mga katapos ang scene of the crime operatives led by Police Lieutenant Colonel West Ed Kila. Numbering action art ang ila sini nga ginabutang sa karon. Anyway pa naton mahibaluan kung ini mga numbering mga bala nga recovery as made mention by Police Lieutenant Pastrana Action Art. Okay. Ang sitwasyon sini Action Art kay ang ginalantaw nila ang mga by numbering diri pero gikuha naman na sang pictures ang bangkay sang biktima ka ginausisa. Ang sitwasyon diri Action Art again ang victim nakasuksok sang puti nga jersey. Puti nga jersey gingapos ang iya sining kamot sa tubang bala Action na art. May gapos kaling kamot. Yan nga mo to kayo na sa Facebook live mo nga daw nagahugsoy ang kamot niya. Yes sir. Tub-tub subon gahugsoy sa gyapon ng sining nga kamot. Nason half naked ini siya, why siya bayo pang ibabaw? Yes, wala gyapon sang bayo nga pang ibabaw Action Art, no? Okay. Ang ining biktima kay this time medyo nag-request na gid ang katapos sang scene of the crime operatives kag nagtimbre man sa ato ng kapulisan medyo madistansya tayo tay, no, para hindi man mahamper ang investigation sa mga kapulisan. Pero as confirmed, no, ni Police Lieutenant Pastrana ang victim yung kilala diri as certain si Cerudo Blackson na Art Nathan Cerudo taga Pabia Iloilo. Grabe, no? 15 tanan suno sa iya pero suno sa ipa-confirm pa ni sa mga kapulisan kung bala 15 ginang nagsulod ka bala sa iya sining lawas pero ginadudahan man ang itom nga sa dalom sang iya sining titi sa nawala nga bahin sang iya sining dughan nga may posibilidad nga nakaagi pa ni Action Art sang puno Action Art. Sige, basi makuan mo karon, ma-check mo kay may nanawag diri sa aton nga kagabi may nalabayan siya. Dira sa may Araneta dapit, no? Lapit siling niya sa Araneta pero hindi gid mabaluan kon bala ano ang exact address. Nga paglabay ako no, may mga tao nga naka-mask nga may isa pagig ka persona nga naka-shorts man nga ginakastigo nga ginapilit pasulod sa salakyan. Ti may dudas niya ba si amo ni sir pero ina-subject for confirmation kay kon amo na action Alvin tidris downtown area basi ibla nag-umpisa ning crime. Yes, Action Art, no? I-check ta man kag itimbre ta man kay Police Lieutenant Pastrana basi mangin kabahin pa ini sang ila sini nga investigation kay in fact pa manggot man naton kun diya gadi in Genesis Bacolod pero so far wala pa sila sang lead kun di ini siya gatinor sa syudad sang Bacolod Action Art. Okay. So far,
So far, Inang area da no nga natabuan sang insidente nga nasapuan ng bangkay kundi halin ka diri halimbawa sa may nagatabo bala nga dalan pakadto sa Sigasco yes. kon sigiyon mo na kon madiretso ka pasulod sa area sang Handumanan adi ni siya gani maliko ka papawala no Pawalang abahin no. Pawala action art. Dumduman mo tong dako nga tangke nga iya sang Basiwa action art. Okay. Going atubang lang ni siya ang ini nga lugar sang insidente din na sa Puan ang bangkay sining DC Road action art no. Atubang lang ni kag ang ini nga way action art sakto to going kang Handumanan nga way sa nawala nga bahay no left side may dako diri kag lapadi nga bakante nga lote actually kada taon mo datubuhan ni action art sa tubala ginhigo nga stakan man sang pila ka mga ginpangguba nga mga dalan kasi may mga semento na diri sa area action art no? Okay. So amo ni nga pinaka amo ni ang lugar mismo sa insidente diri nasa Puan actually may mga naghambal gani nakabati sila launa ang takna may nabatian man sila sang lupog sa tuto siya pagkatuan man naton tong nakabati dito may trauma pa action art kay ginpamanggot man naton kung ginpabalo ang sigida mga kapulis bisan sa pinakamalapit ba lang nga pulis pero wala sila action art until adlaw na nagpabalo matapos na sa ano oras ki gani na sa Puan Action Alvin actually action art na sa Puan ni siya mga alas 6 pasado sang isa ka gwardiya sa sininga lugar. Ginapangitan man nato tong gwardiya way nato to nakitaan dire pero siya ang gabantay bala action art sa sininga duta. Nga nagasabi as gwardiya pero sa Puan siya mga alas 6 pasado na action art. So far amo ni nga pinaka yes si ari naman si Sir Ed Kila no si Dr. West Ed Kila para sa saon gid kung pila gid ang igo exactly sang bangkay agud para mahibaloan man kung ano nga klase sang armas ang ila sini nga gingamit sa pagpatay action art. Galing kay hindi makita na ang kuan mo sa imo bala no hindi ka kapalapit gid sa persona ni dako lilawas siya nakita ko sa Facebook live mo. Yes sir. Actually action art do ka chabi nga lawas ka tawo ni no? Yes, chabi ni siya action art. May pagka-chubby ang lawas ini. Pution man ni siya action na art kag naka-flat top ba ang iya sining ang tsura sang iya sining buhok bala. May pagka-flat top action art. And subong sini why pagid iya sang do pariente or possibly gina tiniran diri sa Bacolod ning victim nga nagkadto dai balikan siya sa Alvin graban auto ng signal niya. Alas 8:20 Action Radio Philippines Standard Time. Ginapamatian yung report sa patrol parte sining nasapuan nga bangkay no dira sa may area sang nasakupan niya. Action Alvin? Yes, action na art wala pa sang parin. Kabog paginaday no purok. Yes sir. Purok Katipunan. Katipunan. Yes, puro Katipunan, Barangay Tangob. Tangob man? Tangob Kabog. Barangay Kabog amo ni ang alagad. Chilling ko kay before nagutod ang linya mo. Why pagid sang do himata or possibly ginatinira ni di sa Bacolod nga nagkadto da to identify or nagpakilala nga miyembro ng pamilya or himata sang napatay? So far action art negative pagid no. That is why kaginagalibot man si Sir si Sir Pastrana and even ang ila sininga deputy nga basin bala nga may claim sang bangkay sang sining biktima. It just so happen nga tubtub subong action art wala pa sang may pakita kag nag-claim sang bangkay sang sining biktima sitwasyon subong sining action art. Damo man sa mga pero dira nga lugar actional hindi man makahamper abi sa mga nagalalabay na sa mga may salakyan nga naglabay makalabay man lang may other option sila nga labayan nga yes, ruta. Actually makalabay lang man ang mga salakyan halin sa Handumanan or going ang ibang nga salakyan going sa Handumanan kay ang ining lugar sa nasapuan ang ining victim more or less halin sa dalan more or less ni magsala action art mga 50 to 75 meters sa napahamtang ang bangkay sang sining victim sa sining bakante nga lote. Kitaon man kung along the way ka kung ara ka lang skilid sang dalan kitaon na siya action art ang ining bangkay sang victim nga nagagangon sa sining lugar di ng ulo sini napahamtang on the north side while until sini on the southern part no o sa
sa portion sang probinsya action art no Aha. sa syudad sa Bacolod. Way pangadaan may mga puluyan iyang kung balay da. Oo, ang tupad mo ni next morning nga samputan nga balay action na art more or less bisan si Sir Pastrana gani gambal. Estimate niya lang to ha 500 rather 300 meters. 300 meters. Layo. Ti layo na da. Yes, action art layo. Actually, Kagkapin sa pa atin mo tong ginmuno kaina ni Sir Pastrana nga do may trauma pang tao da sa tong natabo nga insidente nga paglutang sa miyembro sang BGMP. Yes, action art. BGMP to di ba? Ang Atong gintiro man da? oo, miyembro sang BJNP ang gintiro Si diri, action Vargas, art. hindi ba do Si siya to Vargas. na biktima nga ginambush man? Oo. Aha. Diri man siya nga lugar action art nga gina-ambush or handang ayon pero pareho sila nga puro katipunan action art. Okay. So why na nasubong ang mga tao ginpapalayo na sa taga-Soko? Yes, action art, no? Agin pa palayo na sa mga Ano to gani liwat ang exact address? Action puro- Alvin nga nakuha sa ID niya sa victim. sa victim? Ang ginambali sir is Pabia Iloilo. Pavia Iloilo. Yes, action art. Why gin mabalano kung anong exact nga address sang Wala. sa Pavia? Way pagid action art ipalapitan naton karon si sir kung bala may exact address na no sa Iloilo ang ining biktima. Okay, dapat manawag man atos na sila counterpart sa kuan mo sa Oo. tabok to. Okay, nakatawag na siya sa action na art sa ila sining counterpart Okay. sa tabok. Pero mangkuton taliwat si Sir Pastrana. Sir, then exactly ni siya sa Pabia Iloilo, sir. Wala, walaan pang kundin sa exactly sa Pabia Iloilo. Pero basta sa area lang sang Pabia. Pavia. We have the information na gatinirman siya, sir, sa siyudad, sa Iloilo. Probably. Yung area of operation niya dito. Sa Pabia. Okay. Dito. Siya na art, si Sir Grabe, Kevin. no? Kung mo Sabi na, nagkadto di siya, nag-ano siya, di siya nagnegosyo. Adiri, amo na ang usisaon pa, kinausisa man ni Sir. Now, ang alegasyon subong nga ining sinatan si Rodo allegedly nagadeal sang illegal drugs. Now, that is a subject for confirmation. Bala siya man ni ang sa litrato nga nakuha mo da kay kag ang na identity o identification nga na-recover siya. Kag kun bala isa lang ini sila sang account nga ara sa Facebook nga makita mo nga nagadeal gid siya sang shabu. Siling niya katuin nyo lang ko diya. Sa Pabia, sa amo niyo, kay amo niyo, may baligya ko di, damo di. Gali, on Facebook na, balik. Sa, ini, may ara sa account nga mo nangangalan, Oo. nga Pabia ang address, ang profile picture, Shabu. Oo. Nakita ko di Action Alvin, ito siling kubasi. Ay, tulo kung tuod giman nga mo ni. Oo, pero Why na mga barangay officials, no? Way pakita sa may nakita nga barangay official action na art. Kaya hindi man pwede nga magkanto di siya sa Bacolod, nga di siya magtiner, Oo. magluwas abi kung nag-okupar siya sa isang pension house, dito siya nag-star. Nan. Or, why takabalo, basi may pariente, madi siya nga ginatiniran, nga why pa nakaibalo, nga mo ni nadangatan sa himata, nabla? Oh, isa pa na action na art basi itimbrita man to karon tong initial information nga nabaton man nimo direction art nga dara sa may downtown area no nga ginsakay sa isa ka van no. Ginpilit, kuno karga sa salakyan, hindi lang ko kabalo, hindi, ang caller kay na nagambal, sige nalabayan kab, sir, no, ginagapos nila, may gisumbagon kuno mo, may ginatindakan, do mo na blati, siling ko, i-check talang nanay, kay, hibaloon ta nanay, kay budlay man nga mga, way pakita sang ebidensya blagid, teatro na labayan niya to, siling ko ba si magabulig sa investigation ko, police bla? Yes, action art itimbrihan taman ni action art na base bala kay kagina medyo masako gidya si Sir Pastrana pero subong sini kay ginatag niya na ginatugyan niya na ang ining investigation sa scene of the crime operatives pero I think may instruction man ta rather may instruction man siya kag inaction na art Okay. sa iya sini nga intel nga paidalong pagidugang sa mga initial investigation as to sa pagkilala man sang victim kung diin ini siya nagatiner action art na diri siyudad sa Bacolod. Okay, suliton ko lang exact location, Purok, Katilingban. Purok, yes.
sa syudad, sa barangay Kabog, Katipunan. Katipunan, I'm sorry. Burok Katipunan, Barangay Kabog. Barangay Kabog. Okay na, mo abing nagapamangkot yung sa location, gitsiling ito, itiara na ginalawag na da. Ang mga landmark, lapit ina sa tangke, Sa Basiwa. sa Basiwa. Oo. Ang tangke, aris wala, no? Sa may tuo. Ang Sa tuo. lugar sang insidente, sa wala, kung going ka sa area sang Handumanan. Handumanan. Aksyonar. Yes. So, para aksyonar, tama ng pinaka-latest diri, pagkasapos ang bangkay ni Nathan Zerudo, nga taga Pabia, Iloilo. Rekta sa area sang Kabog with aksyon Nixon Tahom, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat kinaksyon Alvin Graba sa patrol. Angot ini sa nasapuan nga bangkay dira sa area sang Barangay Kabog, no? Lapit na sa Barangay Handumanan. Ang balita nga tinasapuan siya kagabi pa past 12, nabatian nga may lupok sang armas sa sina nga lugar, no? Sa Puro Katipunan. And then, bangon nga sadto may insidente man nga nagluntad, nga diraman ginambos ang miyembro sang BGMP, ang tawo do may trauma, may kadlok pabla. Amo nang rason nga why sila gilayo nagwa, kag ginlantaw ang lugar. Pero kaina, nakitaan sa mga residente, nga may bangkay nga nagatingkaya, dira sa may lugar nga nasapuan ining bangkay ni Nathan or Nathan Zerudo. Action Hotline. Tiyang pamangkot sini, grabe nagidinggat siya kung tuod ni nga pag account ang ginagamit. Grabe ya. May Nathan or Nathan Zerudo nga Facebook account ng address Pabia, Iloilo. Would you believe? Ara mismo yung Facebook account niya. Kung iya niya, nagadil siya o nagabaligya siya sang shabu online. Grabe, siya gusto nyo, damo ko di items. Contact lang mo, message ka mo sa akon, ara dayon. Grabe, hindi tagaling ma-determine kung bala siya ginman, no, tagiya sa nga account. Kung ang iya mga mata dira sa Pavia, kabalo ko may mga listeners kita nga ara da stabok, nga malabutan sa aton sining nga signal, hopefully, ini nga udto may ara na sang pamilya nga mag-claim, agon may balawan, taman lano ang background, sing saan o pa nagpabakulod ni siya, kung taga Pavia, sa saan ni siya nakalabot ni siya bakulod? Anong purpose siya di? Kabalo na gid ni siya nga nagligad to, ari di silit na ng Colonel Espinido, di siya iya. Action Hotline. Grabe na ginanggas mo yan nga, kabalo ka na gid nga, ang Bacolod City, isa ini sa gina-identify sa PNP. Kag mismo, ang presidente ng nagambal nagligad nga ipadala ko na si Espinido to focus sa kampanya against illegal drugs, nasundri ka pa imo yung nagkanto. Action Hotline. Or hindi ayhan nga nagpatupling man na di siya, naglaylaw sa nga sining operation, pero diri siya na labot sang kung sino nga nagadumot sa iya. Action Hotline. That we do not know. Ibalon ta na karon mga updates na. Labi na kay nagapadayon ang investigation sang Suko. Pilagid ka, pilas ang naangkon sang biktima. May mga dalagko ang pilas do agi sang buno, pero hindi pa may baluan kung ginbuno giman siya. Pero ang klaro, damo nga mga kapilasan tuga sa pagpanglutang ang naangkon sang biktima. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
reports, first portion. Action reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Action reports, afternoon edition. Action reports, afternoon edition. Action, Balita, evening edition. Action, firing line. Action, firing line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang
sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:44 na. Good morning kay Bowie Jelingo, Doms Ortiz, si Sir Andy Delgado, retired Colonel Placido Hintulio. Kung kasi manwa sa naiwan, kumusta na da? Taga-kawayan ni siya no? Si Nilda Siguanse, araman ka monitor si Larry Claver Guillema, Ruben Logarta sa US, Bacolod Rent Akar. Nag-monitor ang Bacolod Rent Akar. Siling ni Nilda Siguan, si monitoring live ba? Irish Taguran. Araceli Tori. Morning Landra kay Cecilia Pedrajas. Barangay Kapitan Juan Zoniel Malayang, no, sa Barangay Kabog, Kap. Maging nasapuan man patay sa lugar mo daw. Lotayo Whitefang. Si Sir Roger Montalvo, maninoy mga gada. Araman John Rolin Marfil, Ann Bolneo Roa. Kay Saint Ignero Itabag. Dr. Zifar Gerhard Kailian, sang PDMPD. Good morning. Former Councilor Alex Paglumutan, kumusta na dang Palawan? Kay Madam Karin Tahanlangit, upod kay paring EDB, morning. Lumugdang darat, salamat sa pagmonitor. Heaven. Hanilin Jimena, Rose Bakong, si Bong Siastris Ilichikon, Araman si Edwin Moya Delgado, Dan Islafor, musta na tol? Si Madam Dali Yasa, Nicolas Villaruel Sol Mayor. Sige, salamat gina. Si Martin Gonzales kag Gerson Padrique, good morning. No? Ara man no, si paring Chupoy magbanwas sa China. No? Good morning, dra. Kumusta ng Macau? Gamonitor lang ko diya. Jose Gerson Lapinig Junio. Good morning. Monitor lang kami with Darwin Dima Feliz. Advance Happy Valentine's sa imo mana. Don Eduardo Gonzales, gamonitor from Makati. Bumayugid. Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Monitor to your program, especially to Malaka family. God bless and more power. Bia Jonathan. Bumuning suki. Isang asun radio. Action Hotline. Nonoy Tahones, siling aliog lang ko tamyaw sa mayong aga kay Antonio Lumangyaw. Nagapamati sa programa mo Action Hotline, diri sa Purok Sirisa, Barangay Uringaw. Salamat gid. No? Girlie May Atong Salazar, good morning man. Kay Sir Dindong Guzman Severino. Richel Arsenio Cubol, salamat sa pag-monitor. Oy, si Garcia Marivic, niya listener nyo man ko number 1 na. Bata ko nga Sophia Joy Murphy Aliyah. Morning. Sige. Si Tito si Tita May bala no kag Tito Bubong Salinio. Dira sa Isabela. Good morning. Thank you for listening. Action Hotline. Si Digong galing ka monitor man.
Hindi as President Digong, ha? Si Digong nga bata ni John Flora Mercurio. Nga monitor. Yung Homes, Digong mo malawagan nga alam niya. Mayad man, no? Action Hotline. Monitor man, John Acosta, dira sa Maaw, sa Tabunan. Morning na sa inyo, ha? No? Thank you for listening. I-check ko lang karon kay sa Kabankalan City. Nag-operate ang Kabankalan City PNP. So, si Hour, may ara sang kwano, may ara sang subject nga serbian kontani isang warrant of arrest, Yawer, nagbato, no, sa mga operatiba, ti disgrasya. Action Hotline. Kumpare ko nun niya nga si Reno Yap, happy birthday siling ni John Flora Mercurio. Action Hotline. Ayos na John, way nakutang si mo, ha. Salamat gid sa pag monitor. Ti-check na lang na kung paano ni na tigayon nga nag-operate sila, na parte sining operation. Ti basta gani nga ang authorities mabutang sa lang-alang ang kabuhi nila, hindi gina pwede nga magpabaya lang, nga mapatiro ka lang karon kundi di siya kay muda, no? Mabudlay na ina. Pero ari ay ang balita kundi kahapon naglupok ng report. Nag-timing man kay si Lieutenant Colonel Jovi Espinido, kundi gulpiada man itong nakabaton sang order nga ginkakas na as Drug Enforcement Unit Head sa Bacolod. At the same time, siya ang Assistant City Director for Operation. Di kundi ginbalik sa Campo Crame. Naong balita, sang ulihi, ito may isa kan online na portal sa newspaper nga nag-report sa Manila. Sang ulihi daw ang iban nga mga news agency sa Manila to nagkuha man sang report. Nga ngalan ni Espinido, ni Police Lieutenant Colonel Joe Espinido, ginlakip iya sa 357 kama pulis ngara sa narcolist. Action Hotline. Tibangod sining balita. Nakibot ang tanan, ding kay mo kita ang no less than the president. Amuning pangalan kay Jovi Espinido. Bill, ang gindayaw niya pa magkapilang ka beses sa mga operation niya nga may mga nagkalamatay sa Leyte. O kag sa iban pagin nga malugar nga nangin kuan siya, nangin hepe siya sang Philippine National Police. Action Hotline. Tibangod sa nilagwa nga balita. Dismayado kag hindi nagustuhan ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang pagpagwa sang media sa ngalan ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido bilang kalakip sa narcolist. Action Hotline. Kaya ngwa to, din kakita sinaman, ang Malacanang ang nag-order nga kinahanglan kadto si Espinido sa mga lugar nga may problema sa illegal nga droga, and Bacolod City is one of those area nga mismo ang presidente nagambal kadto kay dulala ng problema sa illegal nga droga. Ikaw na bala to. Kaso niya may ara report nga muna na involved sa illegal nga droga kundi hindi mayo. Action Hotline. Di may ara siya sang lain buot gid ni Chief or PNP Chief Police General Archie Gamboa, particular na sa online news nga Rappler nga among nagpagwa sa ngalan ni Espinido. Action Hotline. Yan ako nga insulto ni sa amon ang natabo kay ang 357 ngara sa listahan butang tato pato ngalan ni Espinido ginlakip i-subject pa kuno ina sa validation. Action Hotline. Yung pamangkot, ang akon pamangkot sa inyo, kapati ka mo nga sa amo na nga sitwasyon, madala pa si Espinido sa isyo sa illegal nga droga. O, anong inyo paglantaw siniman? Pwede ba lang nga si Espinido, ara man sa narcolist, nga isa sa mga ginasaligan sa presidente, kung kampanya sa illegal nga droga ang pagambalan? Action Hotline. Who knows? Wa kita kabalo, hindi kita na makahambal. Pero anong inyo pananawan diri? Tisadya ni kay do hindi maintindihan kung ano gid ang
kamatuoran siniteng gwa sa ulihi. Hindi mo na yung masaligan, bisan sinuon lang nga pulis. Subong, makita mo, grabing kampanya sa illegal nga droga. Pitik sintas gali, ara sa narkulis. Ito mo nang gwa niya. Lain eh. Sino pa bing saligan ka tao na karon? No? Sino pa bing saligan na katawo kag bisan ang pangulo kundi dako na karon nga insulto man kag hindi maayo nga desisyon sa pangulo nga ginbutang na si Espinido and all of the sudden iya may gindalahig sa iya na lakip yung ngalan niya sa illegal drugs. Kakita siya na iya mag-amo naman. Anyway, titanaw lang tawon taniya. No, kung ano exactly ang dalagan sini kag galing kiway nagigisabat si Lieutenant Colonel Joby Espinido basi naglain man buot kay Sato nga golpeada man lang siya nga ginkakastis bakulod. Tamo padaad to sang himuon man mo mga plano itong olobrahon pa. Pero ti pakaronan nato na mga development. Pagbalik ko karon, update kita sa COVID 2019. Lakip na ang development man sa tong ginpatigayon nga drug test dira sa Sudad sa Sipalay. Iti may nagreklamo diho. Ang amay nga konsyal, sige do, hindi amo. Nga nagpositim bata kung ginpadag test na mo, negatibo man. Galing ginawa pa man gahunida ang City Health Officer sa Sipalay City. Ano ginamagkamaturan sa likod sini? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Pagkulong yung kag negro sa nun
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na. Alas 9:07 na, Action Radio Philippine Standard Time, last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga aga. Siling gani diri ni nung kuano ni Tito Bubong, siling nga may gina-questionable gani damo gani issue kontra kay Pulong nga bata sa presidente ta sa kay Espinido pa yan nga pulis lang. O
Nya grabe ng kampanya droga, wala gyapon kaubos ang budget 4 bilyones sa intelligence fund nga hindi man monitor kundi nagalin man. No, ginapatiyog lang kita pero ini lantawon tani kung anong epekto kag anong reaksyon diri sa presidente man mo na ning kampanya tuod sa pangulo tapos golpeada lang pitik sinta sila kip ang ngalan sang the best man nga ginabutang mo sa kampanya against illegal drugs. Action Hotline. Ti why pagid galing reaksyon na nami pagid sinatani kung maka huni bala si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido no kag mako ilakip ngalan mo da iya do hindi amo no do katinunto na gid magamo niya nga sitwasyon paano pa ni abi magkuan man paano pa ni abi mag-successful ang kampanya sa against illegal drugs. Kag sa nabilin nga matinuig sa Pangulo, paano pa ni siguro nga matapos ni siya? Ay grabe, ya. Kay tino halos tanan, ginahimo naman sa gobyerno ta. Pero why gid sang katapusan ining problema. Now, sa COVID 2019 update, tikapon amo tong schedule last na lang sa taga Bacolod nga may POI nga record or patient under investigation nagkapon expectedly release na no kay gina-process na to ang pag-release sa iya. So meaning Bacolod City makonsider naton nga COVID 2019 free. Now why na sang record? Why na sang dapat kabalakan pero ti nga balkapon sang taga City Health Office ayaw gid maghatag kumpiyansa. Padayon monitor gyapon kag tiyan mo na kon may mga travel or may history nga nagka-travel sa mga lugar nga infected kag do may ginabatsyag kamo dira sa inyo lawas mas nami nga mag-cooperate mag-coordinate kidayon sa mga health kuanaton no health unit no, kag authorities no para ma-check ang inyo status. Pero tiyan mo nang isa kang ginabantayan tay no at least okay na, taway na, diri sa aton sa Bacolod. Di okay na gid kita, no? At least amo na bala, kumparte sa COVID 2019, kumpiyansa do kampante nagawa kita no, sa Bacolod. Hopefully makabawi ni siya bala sa mga, in terms sa mga nagalagaw di sa aton, tourism industry, damo ang mga meetings, actually nga na-cancel, di mo naligad ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, na-interview ko, may mga corporate meeting nga supposedly Bacolod ang schedule ginuntat matapos kasi may mga POI man nga rin di sa aton Online sa hotline. pero ti kapon last na lang itong POI nga gina-expect na release na gani guro kapon to. Joining us this morning is the chairman or the head ng task force nga gin-create diri ang interagency task force. And we have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, morning. Yes, at yung art may yung aga, din may aga sa atong tagpalamapit. Salamat gin no kapon nag-press con si Dr. Etan ti at least to ay nagkapon atong last na lang nga babae nga gina-expect ma-release na kapon Bacolod City no free na gid sa coronavirus disease 2019 o kon COVID Vice. Yes, correct na. Action art. Sa tanan nga na pa-isolate, sa tanan nga seek ng medical help. Ara kita bala action art mo na ganit panogyan ka sa may doktoran nato may travel history. Okay. While labot na nag-self quarantine ka mo o nag-self isolation. Seek ng doctor's advice. Okay. Hindi ka maglagaw. Kaya action RT, okay lang kay negative sila. What if kung nag-positive? Kaya naglagaw ka mo. Kung di mo tani na lapnan, kung di nag-problema ka. Okay. So while negative kita subong, while free na kita, let us all be vigilant magyapon. It's not over till it's over. Kuno mo? In fact,
Action Art, pagwa kita siyang sulat mo. Pinagpasar ang Interagency Task Force, din-address natin sa sa tanan-tanan ng airlines. Okay. Submit nila sa task force ang nila passenger manifest sa tanan nga mga kumuluyo naton sa Negros nga may travel history sa Sagwa. Okay. Hindi lang sa countries naging lockdown. Kaya kung lang taon mong lockdown na nila China, Macau, Hong Kong, Taiwan. But kung lang taon mo sa World Health Organization nga report, Okay. ang Japan kag Korea, gani kag ibang countries, taas pa ang infected nga mga tao eh. Okay. So why sila yung lockdown? In other words, masiling talak, why sila madala? Sige ang travel sa ila country kag sa aton. Nakita ta. So ang Taiwan, nangayo reconsideration. Kaya yung ilang beses, ang muna, kung ang lockdown kami nga, jutay lang kami diya. So, aton advice, kung be responsible enough. Okay. Kung may travel ta, history, self-quarantine ta. Kaya Action Art, suliton ko siya, what if kung nag-positive ang biki, naglagaw ka imo ya? Kundi problema. Oo, pero sa isang isa ka pamilya, bala sa Japan, ang yapon ng tumo. Ubus gid. In other words, dito sa utensils, puro paghugas. Kasi paghugas na isa lang naman, tingob na puro sa dako na basin. Mga spoon and fork, dati nagkaon sa supas to. Ubus gid. Nakon mo. What if ining aton mga OFW ta, naglagaw ka imo sa Robinson, sa SM, si Mayo lang, kay negative. Amo na siya ang fear na itong Action Art nga. Okay. Hindi ito magsalid. So, hoping nga ang kaysa amon pala pag-meeting, ang kaap do. Hindi sila yata provide kay iya na iya siyang may mo confidentiality okay. But then, nagsulat na kita, nagpasar kita resolution, padala ka na kadapon to ang letter nyo. Kaya mo ni siya ang i-download na itong Action Art. Okay. Sa BHERTS bala. Ang purpose ng BHERTS mo. Ang Barangay Health Emergency Rescue Team. Oo. Kaya sila ni ang mamonitor to siyang itahatag to nito ngalan siyang mga Okay. kumuluyo natin nga may history ng travel nga si Aris Iwan de la Cruz. Nag-abot ni siya sa muna pizza. I-monitor na siyang kung anong sitwasyon niya kung nag-aubo da, kung ganyanap da. So, tuod, no? Lang role. Kaya given siya nga kung ibilin niya sa amount, hindi na mo sarangan, ibilin ka na sa CPL. Okay. Hindi tuod na sarangan. So, ang role sa BHERTS, involve nila ang aton DRR remove, involve nila ang City Health naton, inform ka nila. Ang si Pedro, di daw kailangat, abi, orga ubo, bisitahan dami. So, kantuan niya siya nga itong health authorities. Okay. So, i-monitor na iyang health condition. Tuod no kung why tuod cooperation diri siyang kaap kag sa mga airline companies, wag ka mo idea kung sino may history kag sino nagalabot. Correct yung section. Budlay ka tama eh. So, we need the cooperation of everybody. So, naging advice sa gid, kung may travel history ka, yun ang maglabaw kayo. So, sige ang interagency hindi niya maguntat na monitor kag trabaho dira. Although nga tisubong why na sang POIs, pero why gahatag hindi kita mangin complacent. Sige ang aton monitoring. Yes, actually, in fact, sa Monday, may training ang aton mga BHERTS eh. Okay. May training sila, silang protocol na sundon. So, hindi man sila kapabling magdala siyang would-be patient sa hospital. Hindi man sila training. So, sige na pero ang purpose na sila hindi pa niya sa COVID-19. COVID na subong eh. COVID, Ito yung COVID.
coronavirus Disease. 19 ang gingalan nila. Okay. Hindi lang muna, no? Sa kanang infectious disease nga mga Aha. sulod. Okay. Sir, isa na lang ka-concern ay, ako kibot ko kahapon, may isa online portals, online news agency, bala nga mga nagpalagwa. Nga isa sa mga sadto, ali-ali or ali-ali isang pangulo kung kapanyagin si legal drugs do gindrag pangalan subong, parte nga ginlakip siya sa mga listahan sa narco list, no? Pero actually, amo nang ginsunggod, maglain buot ginsubong sang PNP chief. Singko grabe man ba? Dugay ay natasaligan ng pulis magamuning isuhanay, sir? Yes. Honestly, at first, siling ko sa Rappler ko ito nakitaan. Gani? But kagabi, may nakita ko sa TV Patrol. Mm-hmm. And before me, bilin tanak niya sa aton kapulisan. Aton niya speculations dire. Okay. Hindi ba na namin? Wala pa siyang first-hand information eh. Correct. Oo, so hindi pa mag-speculate kay okay na nga kung positive, ang dayaw, pero kung negative, kag na guba mo ng iyang ngalan, unfair mo na sa concern. Gani man. So, yung bagay siguro, let's wait for developments. Gani man. Natin kada, wala puntang investigation. Okay. Muna sa action act. Sige. Vice, on that note, salamat gid sa time. Naginahatag karon nga aga. Good morning sa imo. Thank you, Gid. God bless sa program mo na ka mayong aga liwat sa kontak palamati. Salamat. Ang DC Alcalde, Siyudad sa Bacolod, palabot pa tani si Lieutenant Colonel Mayroros Pico, mahatag man sa update pato sa parte sa tong gin-subject na sa ila operation, Serbian warrant of arrest nga nagbato, galing kay why nagikot tayo mo. Karon na lang guro na Lieutenant Colonel Pico, Mayroros Pico sang Kabankalan City PNP. Jibril Balaso Sibalios, niya patami sa pamilya Tingyal, dira sa barangay Bata Marapara kag sa kay Papa ko JR Sibalios sa Purok Sailan, barangay 4 from B-Boy and Nini, Kingdom of Saudi Arabia, TY Action Art, God bless. Soriano Leonela, ay tanining, kumusta ka na? Enzar Itabag Ikipado, Chaisaria, morning, sige maras ni siya gatiner. Idmar Dikila, ginatami ako lang si Carlo Kakananta, Bavarian Sukita, kag si Mama Baby Dikela, monitor gid sila subong salamat. Emmanuel Senior Lacson, siling niya, hindi maayan, labugay portion naman na sa mga kritiko sa Pangulo, ang paglakip sa ngalan ni Colonel Espinido sa listahan, that we do not know. Kenneth Valencia, morning, thank you for listening. Jocelyn Kalamaan, morning man, kay Garcia Marivic, gamonitor man siya, listener nyo gida, bata ko Sofia, Joy Murphy, Athela Marie, salamat gid gamonitor man sila kuno. Kim Rosalina, pamati sila sa tangob, kag sa talan, no, nga family udtuhan. Why na tagaling tiyempo kay Attorney Dan Pondevilla. Good morning man, Attorney Dan. Thank you for supporting Action Radio Bacolod. Why na tapanahon, pero antes ita matakop, karon niya nga agang ato reminder sa inyo, Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule and Tea, ang combination na magabulig pa siguro, nga malayo kita sa numan nga balatian, all the time, on the go, kita bangon nga ti, nami ang kondisyon sa aton immune system kag resistensya sa lawas. Nga muning kapital naton batok sa mga virus, batok sa naman nga balatian. Kompleto sa vitamin A to zinc, no? Vitamins and minerals. Vitamin A to zinc. Grabe ya. Protektado kita. Namo na nga, basta gani may ara ka Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule and Tea, huwag kagid dapat kabalakan And, nagabulig pa, agud sulbaro ng atong problema sa insomnia. Parisan mo pagid sang ting nami sa hapo o kag sa mga kababainhan nga may problema sa monthly period, so morning perfect combination para sa maayo kondisyon sa lawas kag healthy nga pagpangabuhi. Why not the time diri sa aton na pagpangalagad with Action Oliver Pason sa technical side, back up sa Action JM Bikin kag Action
Dorel Cabato. Kung naman aksyon na tayo hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila